Mga puso, ato naman, ululupon niya saksihan ang pagpaindis-indis sa mga traffic enforcer sa gipatigay niya final rounds ng Dancing Traffic Enforcer sa Bacolod City para sa Mascara Festival. Sa Eileen Pedreso nakatuto. Wala nakapugong ang malain nga tiyempo sa mainit nga pagpaindis-indis sa mga traffic enforcers sa final round ng Dancing Traffic Enforcer sa Bacolod City. Ang karsada ang nanging dance floor sa 14 ka mga nagpasakop sa kompetisyon. Naghatag sang yuhom kaginlingaw ang mga motorista sa ila dance moves samtang nagamanihar sang trapiko. Apang sa ulihi, isa lang ang napilian nga reyna sang dance floor. Ini ang winning performance ng nagaisahanon nga lady enforcer nga nakasulod sa final round kag sa uli ginkilala bilang kampyon. Siya si Hazel Nagar, 47 anyos, sang Barangay 12. Suno kay Hazel, isa ka birthday gift ang iya katalagan. Worth it, suno sa iya ang adlaw-adlaw sini nga pag-insayo. I'm so happy, ma'am. Because it's my birthday yesterday. I'm not 100% sa akong performance subong. Pero thank God, ginatagya sa akon. Dugang pasini apisar malain ang pamatsyag sa adlaw sang iya performance. Wala ini nangin upang agud magpadayon kag ipasundayag ang iya talento sa tunga sang dalan. Gin-create nato nini kay ini isa ka kalingawan para sa mga motorists, mga pedestrians, mga commuters, and at the same time an opportunity for traffic enforcers nga may skill man sa pagsaot-saot. Sa uli, suno kay Hazel, luyag sini ipakita nga sa tunga sang kabudlay sa ila trabaho bilang traffic enforcer, ang importante nga naga-enjoy ini. Let's enjoy our work. Pareha sa ginahimo ko, ma'am, always sa akon nga obra. Upod kay Ruel Bangoy, Eileen Pedreso, One Western Visayas.